Gindeklarar nga dead on arrival ng dalagita sa Dumangas Hospital matapos na lumustak na alas 11 sang aga sa sitio Punta Pulao, Barangay Bantod, Fabrika sa Banwasang Dumangas. Ginkilala ang biktima nga si Andrea Nicole Abiner, 14 anyos nga residente sa Barangay Cayos sa Dumangas. Sa investigasyon sa Dumangas PNP, ang biktima kaupod ang iyang mga pakaisahan kag tiya ang nakitaan nga nagapaligo sa dagat. Dugang pa, naglangoy si Abiner sa madalom nga porsyon nga malayo sa mga upod sini nga ginabulubanta 40 metros. Nakita man sa mga himata sini nga nagtungkaaw ang biktima kang nagapangayo sang bulig. Gintinghuan pa sa mga upod sini nga luwason na apang nagsarurot na ini kag nalumos bangod man sa mabaskog nga pagragasa sang tubig. Giliyon man nga nagpangayo sang bulig sa katapos sang kapulisan, BFP kag Dumangas Rescue ang mga upod sang biktima. Takna alas 3:30 sang hapon sa nakit-an ng biktima kag wala na sang kabuhi. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagapandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.